Sa syudad sang Iloilo, target sang bypass operation dead on arrival sa ospital matapos ginpahayag nagbato sa operatiba sang kapulisan. Balay sang mag-asawa nga tigulang nasalaan pa sang operatiba. Nakatutok, John Sala. Gindala pa sa ospital apang wala na matabangan pa ang subject sa bypass operation sang Regional Drug Enforcement Unit 6 sa Barangay Tanza Esperanza, Iloilo City, Sabado sang kagahon. Ini matapos ginpasuni ng bato sa kapulisan kag natiruhan ang sospek si Japet Surudo, 30 anyos. Sa balay sang lola sang sospek ginkasasang operatiba ang operasyon kag suno sa mga kaiping nga balay. Nagtalang pang mga kapulisan sang balay nga ila ginsudlan. Ang perta ko lang amo lang na eh. Ti amo na ara kita ang ebidensya ko guba. Ti ginabrihan ko lang dayon sila kay nadlok man ako nga hindi ako mag-abri kay ti siyempre kada nakibot ako kakatulog ko. Anom kay igo sa dughan ang gintunaan sang kamatayon ni Zerudo. Triggered yung suspect natin kasi prior to the operation, nag-verbal warning siya na walang cellphone, no cellphone allowed or of course yung illegal transaction. Pahayag sa mga pumuluyo sa barangay maayong pamatasan ni Zerudo kag wala sa ikasarang magbato sa operatiba rason nga kung nga agin kakibot nilang natabo sa iya. Waay katawhay na iya sang iyaya nga kabuot malana siya nga bata mo way na gani ang bako gani nga ang ginamo gina sa kay way naman na saya na way man na sa intra way man sa kay kabuot malana sa diri malana sa gani naga sang pating niya mo wala na iya kalingawan. Isa pa lang kabulan niya nagbalik liwat sa barangay si Zerudo bangod na preso ini sa kaso nga pagtiro sa ila kasilingan. Na-involve na siya sa pagtiro, di balaan ay sa kay Bobby Canong mga 2 years ago. So, na-dismiss ato kag amo nga nakabalik na siya diri sa amon barangay. Nakuha kay si Rudong pulo ka sachet sa napatihan shabu kag na-recover man sa eryang duwa ka slugs sang kalibre 38 ang armas lutang. He's the middleman kung sino yung binibigyan at sino yung tatanggap ng pera. Nahibaloan niya ang amay ni Zerudo nga si Levi Zerudo ang ginapasuni downline ni Anay PIDEA identified drug lord Melvin Odicta. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas. Sa kaangot nga balita, subject sa boy bus operation madugay na nga ginamonitor sang RDEU. Pagsulod sa kaingod balay kabahin sa protocol sang operasyon. Nakatutok, John Sala. Madugay na ginamonitor sang Regional Drug Enforcement Unit ang subject nga si Japet Surudo antes ginkasang operasyon sang nagligad nga Sabado sang kagahon. Suno sa RDEU apisan nga yara ini sa sulod sang presuhan aktibo sa gihapon si Surudo sa pagduso sang ilegal nga droga. Actually kahit nasa loob pa siya ng BGMP, we already received information and some of arrested street level target was conforming or telling to us na yung drugs is nanggagaling sa kanya. Nagpaathag naman ang RDEU kung nga nagsulod sila sa pulian sang mag-asawa nga tigulang antes gin-operate si Zerudo. Pahayag sang RDEU kabahin sang protokol ang pagtsekyar sa mga kaingod balay sang subject ilabi na nga may nabaton impormasyon ang operatiba nga may kaupdanan sa illegal nga operasyon ang sospek. Happen nagbigay na information yung natin, yung confidential asset natin na both side, even yung katabi na yung iskinitang yun, isa hostile alam naman natin na Barangay Tanza Esperanza yan. So basically, karamihan dyan sa mga remnants ng Odicta, talagang lalaban talaga yan kung Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.